Para hindi bala mag-utod ang aton sini nga momentum. Bala, we have on the line Sir Jigo Malakad sang United Negros Drivers Association Center, mga kaksyon o Operator Center, Undok. Sir, good evening. Good evening, Aksabay, sa Pusat Signal. Okay lang, mabasa man ah. Oo. Sa mga listener. Salamat gid sir, pasensya sa disturbo pero sir, amo ning masubo nga istorya kay next week ba sa diesel mga sobra 5 ka pisos, si gasolina naman niya magahamboy man 4 ang isa ka sang kada litro sang gatong naton. Sir, una anay, anong reaction mo siniman? Ano ning katabo sa aton sa Pilipinas man? Well, nangin passive no ang national government. Ina ba lang magsiling ka passive, bisan ginabuyayaw mo na siya, bisan ginalamutak mo na siya. Tungod kinanglanon niya nga i-survive ang iya kinanglanon. At tawala lang siya na supposed to be ang bilisang gasolina tiara sa next week mga 360 to 380 ang saka, dasunti ang diesel mga 530 to 550. Dapat maistorya bala ang kabinete. Dapat bala nag-abot si COVID, automatic matipon ang I-88 National. Gusto tanan na ngayon siya sa gobyerno, may istorya na may istorya si DOE, may istorya si DBM, may istorya si DOTR, may istorya si DILG, para ma-disseminate nationwide ang problema. Pero subong niya ang istoryanay dito, party Japon politika ilinaway sa debate kami nga mga driver nagalain ng buot action drive. Okay, nagligad kasi mana nakamunong Malacanang nga ginaayo ang Kongreso abi review nyo ang oil deregulation law. Anong imo sa pananawa niya sir bilang driver gidya mismo sir? Okay man na action drive kay part na sang proseso nato no sa Pilipinas. Galing tikon mag-order ka gani nga all men in uniform. Patya ang magreklamo. Kaya po mas mabati, wala man na gani. Sa malapad na pumuluyo. Pero subong niya, interes niya sa pribado kag publiko. Ang wala lang ni kabatsag aksoblay. Ang nanakuha sa pagbansang gobyerno, wala like, ikaw yung mayor, ikaw yung congressman, ikaw yung gobernador. Hindi pa nga niya kabatsag, hindi katugong man lang kaya sa pero kita ngara sa mass media, sa broadcast, TV, radyo, newspaper, at siya giniya ito yung pati, ipokito tani karon magambal nga wala ta nagabatyag tingaton malanditani, mabatyagan sa national government, di na nga aton mga congressman, nalulong basi sila sa kampanya, kinalanon naton mabatihan ang tingog sang kada representative, sang kada distrito para mabalaan naton, ay dito gali sa terrain sang 6th district, wala na sila kaya nagabiyahe kay mahal ng krudo, ang terrain dito sa 1st district, tricycle na lang gabiyahe kaya ang magwanta gaslinan, hindi na sila mabatihan ang sungbay subong. Okay, so ikaw daw doubt kagid sir nga matigayon ining ulo review nga ini ano? Ako ya personally kon review ti malabo na kaya mga House of Representatives naton nilagaw man mo pero nga ako daya dili naton makitaan kung ano si Duterte ka poderoso nga klase sang presidente pwede na orderan ng DBM, DOE, DILG o DBM release anay budget ang aton mga driver samtang nagatingwa kita nga ma-defer ang full implementation sang 12% nga value added tax and ikaw da Congress tunin nyo ning train law kung pwede 50% lang anay obrahan nyo lang danay daw resolution temporaryo lang anay while nga lagay linako isagwa o ikaw di LG ordiran mo halit lang ka mga minor stop anay ta kampanya wala anay kampanya kay sa March 25 pa kamuya wala anay violation tutukin nyo ano yung problema sa atong pamuluyo kay basi gahangla na nakagatanga sa grabe nga kapiligaduhon at sabay. Posto gina no do nakato kay kabalo ka subong grabing away sang politika no hindi na gid nato matpunggan pero tiyan mo nang masubo nga palad sa mga inadlaw nga nagkalabilin before ang March 25 daw ay na nasapakan ang problema sang Pilipinas ano. Sir may ari ang gabakal subong ampung sudta mga oil companies naton sa Dubai. Ang ginadahilan gyapon ti ang krisis sang Russia kag Ukraine no daw damo man tiya mga oil producers nga pwede kuan nga daw amo ning ginatutukan gid sir no klaro ta asan gininto lang ta sang gobyerno mo una ang oil deregulation law
automatically pwede gid mahimo nga i-suspend siyang gobyerno kay nataya na ding interest mo. Aha. Like ang ambas na ako mga amigo sa Chinese community. Kung pabayaan siya sa national government, kag hindi na natin makita ang mga driver sa dalanon, Mhm. wala na hindi na magulong ang aton commerce and industry. May chance na nga mangrungkab sila sa mga grocery, small. So hindi na makaya sa aton min uniform. Mhm. Tandaan ta nga pila lang aton. That's why ang amon sinipanawagan wala taga-ambal nga gatuhan tang tao nga maginamo. Ang aton sinibalataning maambal ang gobyerno nga for the meantime abi buhinan ta ang VAT, IBAT, ARBAT, rim tax, Mhm. excise tax, 5 lang ka tax. Kay from 38, subong ko magbili na ta. Butang naton, $120 per barrel na. Aha. Butang ginaton, kaya amo nang ginaakusaran nila, pero subong harap pa lang ta sa 85 to 90 Ara na dollars per barrel. kono sa Dubai subong sir ginabaklan nila 116 na mo 0.9. Oh, pero depende pa na Japon sa taxes dire kaya ang gaabot sa Okay. Pilipinas, low-tax pa na, Mhm. i-process pa na. Ang hauling cost from Dubai to Philippines, pwede na i-charge. Mhm. Pero ang gina-istoryahan sa Jackson Drive, taxes lang tani. Bala, Correct. i-reduce ng bilang 12%, may mo na 6%. Oh. Para ang mga privado, parehas ninyo, pag ang publiko, para sa amon, mabuhi, bala dasod ang cycle sa aton ekonomiya, hindi sa bala matamaan while may pandemic, may agi ni audit, Aha. pag subong gagira dito, at least balansi pa bala gamay, bisa nagatingwa ta, Mhm. pero makamove on pa tagamay Jackson Drive. Kung mag-6 pesos kuno manubong income sa Pilipinas basta jutay ang makabibla, sir. Mhm. Apalagin ka bagay ko daw nagkaroon akong jutay signal. Sa lingko kon mag 6 pesos na lang basi magjutay ang income sang Pilipinas government kag magjutay man ang kabi amo nang garong ginakulbaan nila may posible man. Ang galing ang interest ng mga pagga pumuloyo. Oo. Ilang pinaka ang Pilipinas, kaya siya sang almost 75% nga mangunguma. May 15% siya nga mga workers. Mhm. Ara na siya, lapit-lapit na ang nabilin daw mga 7%. Talakon lang taon nimo ang Pilipinas, Aha. ari lang niya sa mga urban, ang mga dalagko, ang mga negosyante mo. Mhm. Ang sa bukid-bukid na yati, wala man na sila yan nagatugong gasolina gito ya damo. Kaya Aha. hindi man lang sila maguro-arado. Ang inistoryahan tang mga highly urbanized city, na dapat ang aton lokal na gobyerno, like si Gobernador Gobernador Lacson, Mhm. si Mayor Bintani mag-istoryahan bala, masulat kita dungan para sa ginimo sang Iloilo nga mayor. Oo. Nagsulat siya dito sa sekretary sang DOA, kay sekretary Kusi, nag-ayo siya nga pwede adyason ang bilisang produktong petrolyo sa Panay area. Tika namin, balastis mo, batian mo, mabisan, wala man taga-ilusyon nga i-grant ina ni Kusi, pero at least Aha. wala may import ng aton nga local government yun. Diriti, hindi mo gid mabatyagan. Tika, balo man ko nga wala kontra si Governor Lacson, pero taring interest from San Carlos to Hinubaan, Aha. including na City of Bacolod, kung gaaway gid man sila ni Mayor Bing, kabayan talang anay, at hindihan nyo bala na yung pumulo, yung kapatigi ka lain sa biyahe. Ito Aha. kami kaginakad ba, bilog nga adlaw ko sa terminal, Aha. ang emosyon bala sa aton driver, inablang daw kapasib na nga wala na sila gusto, wala na sila bala pangayuan bulig. Nilog ko itong adlaw po ng structure sang undok na nilagi kami ng istorya dito. Mhm. Mabatyagan mo nga, hindi na lang kunang action drive. Help. Wala na gid ka bala pangayuan bulig. So, di na din aton nga mga public official. Aha. Ini mga tikalo naton nga mga government official nga kwerte mang buli sa tao. May oportunidad nyo na ni Subo nga tawgan si Kusi. Oo. Tawgan nyo itong aton DBM nga tagahan na importansya nga aton nga mga local community para makabatsyag man kami nga ara kamo nagalungtad. So kay mag-abot yami na inaksubay mabuto ang tadyapon at pili kita ya bisan makampanya sila subong kag sa hindi. Aha. Mabuto kita ya kay kinahanglanon ang pagbuto hindi niya pribilehiyo. Requirements na nga kung hindi ka magbuto madula imo nga lang sa tuig. Aha. Yes, aha. Do ka helpless nagigili sa mga driver subong sir pananawan mo ano? Do ka inablang way naging tani, balda naging tani. Po maano na lang ta siniman? Boss Action Bry, ti Domingo,
kabalo ko nga ang tanan nga tao ara sa simbahan. Ginayo ko man si Albert sang Stone, kay gibayaan naman ni nung GC. Ginayo ko man si Mambet, si Sito Junjun. Siling ko may istorya tabalawin ng apat mga kaon-kaon ta kung anong makaya ta, kasi ma-discuss ta. Ato ni programan ang mga driver ta kung ano pang pwede nato ni muon. And then kung may chance itry naton nga mag-mobilize no para magpabalo bala. Hindi niya action by maglabugay kundi magpabalo sa local government unit kay sa national government na kung magkuntat biyahe kami hindi niya labugay kundi manguwit bala magpabalo sa gobyerno nga sakit-sakit na ginamon tiyan. Pwede nyo kami ma-providean sa bulong. So meaning ining plan ninyo may plan kamo nga mag-untat biyahe sir diri sa aton sa Bacolod ug Negros damo na. May ara na daw halos 1 week na itong naaprubahan pero may unity forum pang patigayonon sa Merkulis including ng tanan nga mga simbahan, tanan nga mga eskwelahan, tanan nga departamento, call center, of doon namon kag-i-invite ang katapos ang media para ma-disseminate naton kung bala legitimate ina nga rally. Anong purpose na bala makabulig sa aton o kung base makapalain lang sa community naton. I-discuss naton dito tanan-tanan kita nga willing magbulig kag ayoon naton ang pasahero. While na nagapamigado kita, maayo man kami sa inyo kung pwede sa untat biyahe, wala lang anay sa magdulog sa Bacolod. And kung ari ka mo sa Bacolod, kung may sulusubra ka mo imbis nga mademand kami to 50 nga plitian, ayo na lang kami kung may mga sobra ka mo sa lapi da pesos. Kung ayo na mo pakilimos na lang kami kay kung mag-file kami petition dito sa LTFRB, almost 3 to 6 months pa na ma-aprobahan ang 250. Kagang 5 ka pesos nga ginayo sa nasyonal, basi wala na takabayo kung mauli ato nila mo nagsundbay. Hosto gina ang next. So may pro way pa kamo sang pizza sir, way pa kumaga ginaplanuhan pa lang subong. Actually, ang transport group may pizza na pero hindi na mo na ma-devolve while nga hindi makauho ang aton mga call center establishment. Balikan ta si Sir Ondok Secretary mga kaaksyon, ano? Action firing line. Kay ining sahi sang protesta mga kaaksyon, builugan tani. Builugan tani kay kita ni tanan makabenepisyo sini mga kaaksyon, ano? Action firing line. Sige, sir, why pa pizza pero gina-check nyo pa mga iban nga mga kuan na establishmento abin amos na. Yes, ang transport group yan mo na Monday up to Friday na siya nga rally daw 5 days. Pero kinalarespetuhon tang mga simbahan, respetuhon tang mga school, respetuhon tang mga call center na kagiban pa nga mga stakeholder. Kaya ang transport industry bala action ba hindi na yan nag-aisahan kung walang pasahero, wala man na pulos mo. So kinalarespetuhon taman sila nga makakontribute sila sa ilang suggestion, anong ilang mabulig, basta may mabulig sila nga pagkaon while nga nag-untat biyahe o kung mabulig sila ka suggestion nga isaon talang betad untat biyahe pero makadtutat sa opisina ni Gob tanan ko sa iyo kung taga-simbahan kag mga driver o kung makadtutat kay Mayor Bing para dasig na lang mapabatyag naton nga ayon lang may nag-rally gali kung mag-rally ganing politiko dasig man na sila kung mag-rally ganing mga pangayaw nga hindi man na gani sa Bacolod nagahakot matagani from Inuban to San Carlos be one time be transport naman sa mga stakeholder action time. Ati kung diri sa Bacolod may IPM anta nga maghakot sa mga kuano gusto mag-shoot. Actually ginakadlaw ta lang ni ang balatiago namon nga mga driver hindi man kami gusto nga sakiton sa iro sa pasaka piti. Hindi na siya mayor nga demandang 250. Kabalo kami imbis magdulog na siya karon 7 kadlaw sa isa ka semana, madulog na siya 4 kadlaw. Ang alangilan Granada ang dumanan man silingan mo niya 4 kadlaw wala man masolve. Ang problema sa driver, naglala pa. That's why, complementary na tanan naton nga suggestion. Makakontribute ka mo suggestion, pinabinigid ka mo sa media, kay kamo yung dasig mag-disseminate. Doon ako tanay mga politika na, mga color-color, invite tanan nga mga grupo action guys sa Merkulis, Pichagis. Sige, pabuton tina kay ko mismo Ako prangkang isure pabor ko dira kay para makalabot man ang hinanaing ta dito sa national government sir. Anyways, ang saka plete mo tong mention mo kay nga 250 pesos ang gusto nyo tani nga matabo, sir, ano? Ang 250 yan asang Western Visayas Transport Coalition, bali 6 provinces na din sa Western Visayas. Pero sa national na ito, nag-demand na sila daw 5 pisos ang ilang ito ginayo. Kaya grabe ito yung ampak sa ilan, ilabi na nga
damo sila to problema. Subong, ba't din maintindihan na sa pumuluyo kung mag-attend lang ta sa Unity Forum? Aha. May last ko ding pamangkot, sir. We don't know kung paano mo ni sabton. According to DOE, mga kaksyon, sir, si Kusing, may ara sila sang Strategic Petroleum Reserve Plan. Ano yung mabulig sini sir sa aton? Well, kung nagtaon mo, mahatag na siya guro sa mga like Davao, Cebu, Iloilo. I don't know kung included ang Bacolod kaya hindi natapart sa kuano sa sinang mga subsidy. Ilang hindi nang ginambal nila nga may mga financial. Sa mga mayor na siya nga syudad, ano pag-intindi ko, Olongapo, Destun Calabarzon, part sa Mimaropa, kag ang Cebu, Iloilo, kag Davao. Bati kaluluoy man kita diri no mag-inamos sa istorya. Oo, pero amo na may mga opisyalis kita di sa Bacolod kag probinsya before ang main March 25 try man tabi nga makapalabot sa sang hinanaing lato sa Malacañang no. Oo, ay. Oo. Actually, dahil tandem ba si Mayor Bing at si Governor Lacson, kung mayo lang ila relasyon, makaupod din sila sa mga driver, talik sa ibang pang mga pigado natin nga pumuloyo. Galing kay, I don't know kung si Gob, nagasakay sa iya kagulingon nga sa lakyan, nagabakal krudo, and si Mayor Bing, teka, ina-integrate sila bala sa pigado, kaya hindi ka pakadto na eleksyon mo, para balang pumuloyo, mabatsagan niya nga ay kanami sa aton ng mga politiko, kaya bisan gasaper na ta sang hulag naton, gasaper ta sang gasolina, bago lang ta ka-recover sa bagyo, kasi pa makita naton sa dalanon, subong niya nga mon, gusto namon magpabatyag sa inyo, in hoping maintindihan sa aton mga politiko, mga public official, nga may ara sa sektor nga nagahibobon o taksyon guys. Sige, with that sir, salamat sa mga serbisyo subong nga gabi bantayan tayo sini nga mga plano dason nga simana. Salamat sir, may gabi, mabuhay ka sir. Thank you, Raksyon ba, mayong gabi Bacolod. Yes sir. Action firing line.